Iloilo Slaughterhouse ng merkado naghugot sang pagsulundan bilang papangaman sa African swine flu. Samtang deklarasyon sang state of calamity bangon sa acute gastroenteritis hindi pa makuha suno sa Iloilo City Health Office. Naka-alerto ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo sa pamahog dala sang African swine fever nga natukiban sa mga kaiping nga banwa sa probinsya. Magluwas sa pagpahamtang sang border control, ginhugtan naman ang pagsulundan sang Iloilo Slaughterhouse para masiguro nga safe ang mga ginihaw nga baboy. Magluwas sa certificate ng ginapangita, may disinfection man sa mga salakyan nga may arak karga sang hog products. Ang ginahimo sa buong sang slaughterhouse, no documents, no entry. Butang balon, kung wala ka sang dokumento sa halin sa province, hindi ka makasulod, hindi ka makapaihaw. Kagang sa diriya sa syudad, ginabaton ta naman lang ni ang iya sang barangay certificate nga ang baboy dira gid mismo ng galin nga barangay. Kaga before sila magsulod dira sa slaughterhouse, pasprehan gid na ang ilang carrier tapos ang ilang kwan nga baboy ginasprehan min na sang disinfection para nga maka-avoid naman ang pagsulod sang virus nila. Magluwas sa slaughterhouse, hugot man ang monitoring nga ginaobra subong sa mga merkado publiko. Lapnago ng information dissemination nga ginaobra sang LEEO para mapahibalo ang mga market vendors tuway sa ASF. Ginaobra sang local economic enterprise sa paghalin sang baboy dito sa slaughterhouse is may mga enforcer kita nga nagabantay dira sa mga market, all markets. May mga Facebook account kami nga always halin sa pagsulod sa mga hogs halin sa may slaughterhouse. Gina-inspect kung may maisi kag wala. Kung wala, sang maisi, wala ginamon ginapasulod. Tanan nga market, 7 market ginabantayan ginamon ina. Ang tanan nga mga market in charge gin-inform na ni sa atong department Ma'am Marcel Mabakyaw nga aware gid. Nagapanawagan gid sang kooperasyon si Mayor Jerry Treñas para matap na ang paglaptas ng ASF ang hindi maapektuhan ang hog industry sa syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nagpanindugan ang Iloilo City Health Office nga hindi pa malif ang deklarasyon sang state of calamity tungod sa acute gastroenteritis o kon AGE. Sunod kay Dr. Annabel Tang, sige pa ang monitoring sa mga barangay, ilabi pa ang may mga kaso sang cholera. Sa pinakaulihing record sang City Health Office, 11 ka mga bago nga kaso ang na-record sa Oktubre 26. Hindi ang rason kung nga hindi pa madula ang state of calamity tubtob may kaso sa gihapon sa barangay. We cannot leave it yet, unfortunately. Sad to say, wala pa assurance na ma-stop. It is just, subok pa lang siya nag-start eh. Actually, if you look at the graph, saka panaw pa siya. And then, hindi pa siya muna ka-stable. Wala kung baga daw waves pa siya. Bangon hindi pa estable ang sitwasyon sang AGE, padayon ang paghatag sang 10-liter bottled water sa mga apektado nga barangay. Nagkapadayon man ang vaccination sang anti-cholera. Samtang 116 naman ka mga shallow wells ang ginpang-condemned na matapos ang positibo sa test. Sa karon, istrikto ang ginahimong inspection sa mga water refilling stations base sa guidelines ng CHO. Ara kita ginpagawa ang executive order nga with regard sa non-compliance sa mga permits nila. So kung matandaan nato ng executive order gahambal sa itong kung makita ka nga non-compliant, you will be closed for 6 months. Ang matinlong ang source ng tubig ang isa sa pinaka-epektibo nga pamaagi para malikawan ang acute gastroenteritis. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.